Sir Randy Baburba, no? Moises Padilla pa to sang una sang ako sa Nupo sang uli kami ng kaistoryanan mo patong iyang lugar ng ginauyatan. Sir, may gabi sa imo. Kumusta ka na, sir? Yes, sir. Good evening. Mayong gabi. Mayong gabi man sa mga tagpalamati sa Action Radio. Yes, sir. Si Action Art, salamat sa time. No? I-check ko lang, how true is the report nga naaresto ng isa sa mga suspect sa sining krimen nga natabo sa Maestro da? Yes, sir. No? May ara kitang positive nga update. Okay. As of now, nakuha na to ng isa sa mga suspect sa tatlo sa ila. Oho. So, na-arrestar na to ni si John Ray Castino y Romero. 19 years old. Uy. Taga Purok Apitong, Barangay San Teodoro, diri sa Binalbagan. Lapit man lang ni sa lugar da nga natabuan sang insidente. Lapit lang, sir, no? Na diri lang ni sa piyak nga barangay, sa tabok lang sang highway, ang Barangay San Teodoro, halin diri sa Barangay San Pedro. Okay. Isa siya sa tatlo ka maginalantaw ninyong suspetsado sa krimen. Yes, sir. Isa ni siya. Sir, paano ni siya ninyo na-identify, na-determine nga isa siya sa mga nakaupod sa sining pag-committer sa krimen? May ara kita duwa ka basis nga nagatudlo gid sa iya nga involved siya. Ang Okay. nakuha naton nga CCTV footage Aha. na nagapakita nga siya gid niyang isa sa tatlo. Aha. Tapos may ara pagkita nga witness nga nagapositively identify gid sa iya nga isa sa mga involved sa pagpatay ni sa ato nga biktima. Okay. Sir, nakahipatigayo nagkamo sang interrogation siya ni, nakasaysay siya na no ang motibo ginila nga ginbuno gina ni si Sir Lasaga ni? Ang ginatanawan naton nga motibo ang una hold up gyapon Okay. based sa mga nakuha nga ebidensya do nag-grappling sila gaway sang bag at sa ulihi na buno ni nila nga tatlo ang biktima sa nga napatay amo nga may mga struggle nga traces nga nakita sa iyang lawas, may mga pila sa kamot at Aha. nga nagdangat sa 16 sigid ka Sus. tabuan ang naangkon sa biktima. Okay. Sang pag-operate niyo sa suspect, no? Why man resistance, why man kunano, kag may mga recovery kita nga ara sa iya, sir? Yes, sir. No? Wala na siya nag-resist. Actually, gaidan pa kita sa iya ning nga himata. Okay. Para nga hindi naman disgrasya pang ilang himata niya mo nga nag-opera sila at nakuha na to ng biktima. Aha. Ang suspect. Ang suspect, I mean. So bali dira lang siya nag-tiner, no? Dira mismo sa lugar sa iya puluyan. Dira sa iya mismo nga puloy-an. No, kapila natin ni siya actually nga din attempt nga kadtuan pero wala pa siya nakuha at nga later on na tigayong din natin nga makuha siya. Aha. May pag-ako na sa part niya, sir? May ara na, no, may sa based sa iyang revelation, no, nakaparticipate gid siya sa krimen. Tigagin patamaan gila kunok buno to maestro siya raw? According sa iya, no, hindi man nila hungod purmiro galing kasi may struggle nga natabo yung nagbato guro ng maestro. Amo ning nagdangat sa damo gid ang nangkon niya nga pila. Okay. Pero ini sir ang nagbuno no accordingly nga si Castino nga ni nalo ni ang record niya daman may record siya sa pulis nga may mga background siya bing nakahimo sa sang mga krimen man prior sa ning incident. Wala ni siya sang record actually nga involved, no, sa krimen, no, diri sa aton nga police station. Okay. Aha. So bali limpyo man ang record niya no the first time yan abi nga nakahimo sang do mo ni ka nga krimen. First time niya based sa aton nga record, no, pero sa mga revelation niya sa aton nga mga nakuha nga information, so may mga grupo ni siya nga ginaintrahan. May grupo nga ginaintrahan. So ano ni siya do gang nga grupo nila sir? Yes, sir. Organized bala ini nga grupo nila? Hindi man, not necessarily nga organized. Okay. So, since ka 19 years old ni siya, ang duwa ka magkaupdan na niya, nano ni ang edad nila, sir? Ang duwa ni 21,
21 ng duwa. 21 duwa. anyos. Pero Yes, may sir. mga names na kamo nila ning duwa. May ara, sir. Identified na gid ni sila. So kilala na gid gali sila kung paano nila. May CCTV nga klaro gid ya, sir, no? Nga ara sila, no? Oo, nakuha nato ng sa footage sa CCTV, makita nga ara gid ang ilang itsura. Ang suspect ni ara pati ang iyang bayo kag nga ginasuksok nagmatch gid sa kuha ng CCTV. Sus. Ang pagbuno nila waya makakakuha sa CCTV. Wala na naagi pero bation ng mga sounds ng struggle nga nagkatabo kay diri sa lapit lang kayo mo. Alapit lang, grabe man nga abilidad ang ila, no? So pagkatapos adto, gin operate nato ning duwa, sir, why na makita das lugar. Wala na nato na abtan. Actually, pang isa-isa na mo na sila kagina bilog nga adlaw niyang pagpangita sa ila at sa Okay. ilang mga balay. Aha. So nag-negative na, wala na sila nakita nga duwa. Okay. Sir, ang pamilya sining duwa ka mga nabili ng mga suspect na no cooperative man sila, may mga indikasyon man nga willing man sila nga magpasungka ni sang ilahi mata. So as of now, wala pa sila sang natag nga positive nga pag-cooperar no, sa aton. Pero ginatinguan pa naton subong nga ma-convince nga mapasurrender ang duwa nga nabilin. Okay, okay. So ining duwa, dira sa inyo, I don't know, hindi pa ni nato nalawag nga nila, sir? Yes sir, hindi lang anay kay para nga hindi maunsan ni kay sige paton nga tracing sa ila subat pa subong. Okay, okay. No problem. We understand. No, kaya nga aton malang diri nga dapat matikma gini sila. Nga hindi na makapalagyo kag atubangon la ning krimen nga nahimo nila. May paginulsol man sa part ni isang suspect nga nadakpan, sir? Yes sir, naturally mo ginang na matabo Sus. basta once nga madakpan na. Makon mo na. No, why man sila sa nakuha nga banto nga ginapanagiyan ng bisang victim? So far amo pa lang nang aton nga nakuha sa hindi pa man natapos gid ang aton nga interrogation sa iya. So, Okay. ongoing pa ni. Aha. Later on basi makakuha pa kita sa dugang nga mga information. So ini nga case subong makonsider naton nga good as solved na. So based sa amon nga parameter sa PNP, good as told na ni siya kay identified ang mga suspects and Okay. arrested ang isa out of 3 arrested. So consider that solved na siya. Okay, so congratulations sino madasing nga pag-akto no kag although nga late this afternoon may ginpagwa pang advisory sa mayor pero mas mayo nga amo ni no ang natabo kag nadakpan na ginang isa sa mga suspect. Sir, sa duwa ni nga mga remaining suspect although nga hindi ta ma-mention ang ngalan nila, may mensahe ka sa ila sini direkta? So ang aton nga ginapangabay no sa ilan ning duwa, as much as possible para nga hindi na magdako kagid ang ilang problema, mas mayo nga mag-surrender na lang sila. Aha. So kay at least masiling naton nga safe pa nato, ma-safety nato ng ilang seguridad man. No, pag at least mapaganagan ng ilang sala sa aton nga susyedad. So bali ang ila kaso niya murder gid ya, sir? So kung sundo nato ng dalagan sa investigation ng i-file ning kaso so far as of this time kung matigayon ni basta robbery with homicide. Robbery with homicide. Yes sir. Aha. Pero ining si John Rini nakabulig gid sa buno sa maestro. Nakabulig siya. Sus. Nakabulig ni siya buno. Subuta man tatlo gisla yung nagbulos-bulos gali kag nagpuli, sir. Yes sir, yes sir. Grabe man, no. So, congratulations sa inyo madasing nga pag-akto dira. Lanong pagpasiguro naton sa mga pumuloy sa binalbagan nga hindi taman maibitar, hindi taman malikawan, may mga tao gid ang ila mindsetting, ang ila mindset maghimo sa krimen, di tagid mapunggan ina, may mga lawless elements gid nga pwede maghimo anytime. Pero anong assurance po sir sa binalbaganon with this recent nga progress ang kaso? Yes sir, damo gid nga salamat sa timpo sa aton nga mga pumuluyo diri sa Banwa sa Binalbagan. Ang inyong kapulisan ang masiling ko lang rigid kami nakahanda nga magserbisyo ug hatag sa proteksyon sa aton nga mga pumuluyo. Kag ginapangabay gid naton man no ang ilang cooperation sa mga Binalbaganon nga magkooperar sila pag-abot sa
mga sitwasyon na kinahanglan ng pulis ang ilang bulig bisan sa Aha. pag-aakag ng impormasyon para nga sa pagsolba sa krimen o kung impormasyon para nga malikawan naton nga may matabo nga krimen sa aton nga area of responsibility. Okay, okay. So good job sa inyo dira tanan sir no sa mga miyembro nimo sa Binalbagan PNP. Promoted ka na sir no, Lieutenant Colonel ka na subong. Hindi pa sir, police major pa lang tagyapon. Why kaso dali na lang na. Yes sir. Okay. Sir, salamat gid sa time kag congratulations sa inyo kag good luck. Yes sir, thank you very much. Mayong gabi. Salamat gid. No, si Major Randy Pabor ang hepe sang Binalbagan PNP. Action Firing Line.